Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang nga lugar sa isla sang Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Mga manugbaligya pati man manugbakal. Nagakabalaka sa padayon nga pagsaka sa presyo sang karne sang baboy sa Bacolod City nga naglabot na sa 420 pesos ang kada kilo. Diyan balita nga sa gintutukan. Sang nagligan niya Disyembre, nagsipa sa 400 pesos ang kada kilo sang karne sang baboy halin sa 360 pesos kada kilo sa do. Subong nga Pebrero, mas nagsaka pagid ang presyo sang karne sang baboy sa 420 pesos kada kilo. Sunod sa mga manugbaligya, rason sa pagsaka sining kakulang sang supply sang baboy sa syudad kag Negros Occidental. Ang iban kuno abing nga supply sang buhi nga baboy ang ginakumpra pa kag ginadala patabok sa Iloilo. Sa Bacolod Central Market, ang isa ka pork vendor sa do ang makapaihaw sang tatlo ka baboy nga inugbaligya. Subong, isa na lang gid ka baboy. Gamay lang gid ginan siya kon mo subong kay te ka mahal sang pisada namon. Ga-range na sa 390 to 400 tapos amon nga buya sa customer 420. Kaya ang nagapasaka na suppliers. Sunod sa mga manugbaligya, malapit 18,000 pesos ang ila kapital sa 45 kilos nga karne sang baboy. Ara lang kuno sa 900 pesos ang ila maginansya nga kun kaysa mas manubo pa. Kung magtayo yun ni sir, guro mga 420 lang or 430, dira lang naguro hasta, kabay pa. Gamay gid ginan siya. Bangod sa pagsaka pa sang presyo, ang iban nga manugbakal, wala na nagabakal sang isa ka kilo. Ito nga lang. Di kay butangan ko lang utan para may sabor ang kaon sa mga bata. Pwede kang mabakal di balor 100, balor 200, balor tunga. Pwede lang na. Ang 100, gamay lang na siya kayo. Panawagan karon sa grupo nga United Burgos Market Vendors Association sa LGU ang istrikto nga monitoring sa local hog producers. Kung sa mga hog raiser, nagpinagusto na sila sa price nila. Tapos kita ya, galaot matas ang bayin sa ilay. Kaya mas taas sila by 10 pesos. Plano sang maining nga makigsapol sa Bacolod City LGU agon matutukan ang kakulang sang supply sa baboy kag mataas nga presyo sa syudad. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.